sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Las 4:58 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 59 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Masubo-subo naman nga balita para sa syudad sa Bacolod bangod sa buong adlaw. Based sa record sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development, COVID-19 case bulletin number 92 as of June 26, 2020. May ara sang apat na naman ka bag-o nga kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Ang una amo ang 27 anyos nga babaye, ginasundan sang 51 anyos nga lalaki, 32 anyos nga babaye, kag 40 anyos nga babaye. Mosilingon 3 babaye, 1 ka lalaki, 4 ran ang nagdugag naman sang kaso sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod subong adlaw. Amo ina ang labing ulihing record nga ginpagwa sa DOH sa Region 6 sa kabugusan mga kaaksyon anom sa bugos nga Western Visayas. Ang nagdugang kaso subong sa anom 4 taga-syudad sa Bacolod, ang isa taga Buena Vista, Guimaras, isa taga Barotac Viejo, Iloilo. Inyo kaaksyon sa isa naman kedisyon sang inyo para tunturan Action Reports. Sa 26 kita sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Biyernes sa TGIF. Thanks God it's Friday. Pasalamat kita taron nga maisa na naman kita kaadlaw nga maayo nga ginbugay sa aton sang mahal nga Ginoo. Sa mga sumulunod, sumalakdag kag mga subscribers sang Action Radio Bacolod sa FB page, FB Live, kag sa mga followers man sang Action Radio Bacolod website. Madamo nga salamat sa inyo sa nga paggasakdag. Samat-amat na nga nagadamo nga mga followers sang DYEZ Action Radio Bacolod. Dari lamang mabatian ang mga balita nga preska kag nagalaway-laway pa. Una mabatian kag mabasahan. Biyernes sa saring oras amat-amat naman nga nagapanauli ang mga nagatrabaho sa gobyerno sa syudad, munisipalidad, probinsya pati nagani papanaog sa barangay. Nagluwas lamang sa mga tamaran kag halos hindi makitaan budlay palapitan nga sahi sa mga opisyal naton sa gobyerno. Nga maayo lamang kung nation sang kampanya, pero kung makapungko na gani sa pwesto, sobra pa sa mga ilaga nga nagapalanago sa ilang mga lungga. Una sa balita, una sa aksyon. Biyernes katamtaman lamang ang ngalakat sa panahon, ang tiyempo nga na-eksperyensyahan naton sang Bacolod noon bagod ini tanto ang kainiton. Nga ginbuga ni Haring Adlaw kung kaysa mayara sang malaka-laka nga pagtupa sang dabo-dabo kag talithi. Ang kalabanan nga mga Bacolodnyo subong nagahulat kung nasanogid maumpisahan sana masugdan ang pagpanagtag sang ikaduwa nga taga 6,000 pesos nga SAP. Nagahulat man ang mga baleran sa ginakonsumo nga elektrisidad, tubig pati ang utang nga dapat bayaran.
Naman ang inyo sa nga hulat dira importante nga piho nga magaabot. Basta hulat-hulat lang siling sang Bacolod DSSD. Bangod hindi madugayan, hindi maglapaw sa Hulyo 1. Matapos-tapos kag makalaka makalo kompleto gid ang pagtagtaganay. Kini nga pala tunturan. Liwat naman nga mga bukbo sang mga balita, impormasyon nga may jutay. Nga kalingawan kag may paaman pa nga palopanamyaw. At pagmuno sang inyo sa mensahe nga ginapadala, inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Dari kita sa mga balita nga dapat atong tutukan, una kita sa bahin sang balita lokal, mandatory. Sa gusto ka sa hindi, dapat kag dapat gid. Mandatory RT-PCR test. Test kag nakuha sa mga tawo nga nagasulod sa Negros Occidental kag Bacolod, alin sa mga lugar nga ginakabig high risk sa COVID-19. Vice Mayor Familiaran sa Bacolod, lubos ang pasalamat sa nangin palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque subong lamang adlaw nga tanan nga mga locally stranded individuals ang ginatawag nga mga LSIs nga nagaabot sa probinsya kag syudad. Dapat i-test gid ni sila antes sugdan nga makapauli sa ila lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Makapaulumpaw ini bisan jutay lamang sa kahangawa sa mga taga-Bacolod kag Negros Occidental. Bangod nagliligad nga mga inadlaw mag-aksyon mayara sang report nga may nagasulod diri nga wala na ginakuwaan sang test. Kag ginakakulbaan bangod base may COVID-19 ang lawas bla. May iban man gani nga way sila makuhaan sang test, luyag gid nga kuhaan sang test para masiguro kag makapangaman man sila hindi pabutang sa peligro miyembro sang ila sa pamilya. Pero kung LSIs halin sa Cebu ang hambalan, subong hindi pa sila makasulod sa probinsya bangod sang travel ban. Kung Manila, ti pwede pa sa ginatawag nga sweeper flights. Dapat anay patahawon ang mga kaso sa Cebu nga probinsya, labi na sa syudad sang Cebu kag syudad sa Talisay, probinsya sang Cebu. Tangod ang halos mga nagapalauli dari sa probinsya, halin sa nga lugar nga mga LSIs, amuya ang mga nagapositibo sa saring kagaw nga korona. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Negros Occidental may bag-o kag naga-inaw-inaw nga heavy equipments para magamit sa disaster kag kalamidad. Prime mover kag telehandler. Aman yung mga equipment gimpresentar ni Governor Bong Lacson sa atubang sang Kapitolyo Provincial kaina sa aga. Bag-o bakal sang gobyerno probinsal sang Negros Occidental, agod mapasangkad, mapaayo pa ang quick response sang probinsya sa disasters kag kalamidad. Equipments sa idalom sang provincial engineering nga talatapan. Basta asang sining telehandler, gurong tawag ni telehandler. Basta asang malabutan niya mo. Ginbakal ini nagligad pa nga tuig kagamiton para sa mga rescue operations kag pagkarga sa mga heavy equipments. Kabay nga mapuslan sa ulihi kagabay nga damo sa mahuligan sa tion sang emerhensya. 507 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagidibas sa nga balita lokal? Round 2 sang tagtaganay kwarta para sa mga matudtuod nga benepisyaryo sang social amelioration nga programa sa Bacolod. Lindibo ka mga Bacolenyo halos hindi na matulugan. Sang hulat kun san ukag sa nga petsa. Sugdan ang tagtaganay sang tag 6,000 pesos na naman nga kwarta. Anom kapanid nga tag 1,000 kung pwede man. 12 kapanid sang tag 500 pesos. Nagakalas kag nagalagting nga kwarta para sa mga dapat hatagan. Ang DSSD una nagsiling nga matabo kag matabugid ang pagpanagtag. Ano man nga adlaw basta hindi maglapaw sa Hulyo 1. Munang tandaan nyo gid ha. Ang DSWD Western Visayas nagsiling may 5 pa ka mga LGUs. May 5 pa ka mga banwa kag syudad. Sa Region 6 wala sa gihapon magkapadala sang kompleto nga liquidation reports sa una nga tagtaganay o kung ginatuwag nga first trans.
Sa 5 makaaksyon, 4 halin diri sa Negros Occidental ay nanong tabo man. Ano rason nga natrasar? Kag wala makahingagaw bangod kun basihan ang DSWD guidelines. Dapat masumeter ang complete liquidation reports. Hindi maglapaw sa 15 kaadlaw umpisa sa natapos ang payout sang SAP. Ang payout natapos na rin sa Mayo 27. Kung sipon taho, kasulod na siya isak bulan. Huwag gihapon masumeter ining sahi nga report. Ang masunod nga aksyon sang DSWD amo ni ang balantayan. Ini nga mga lugar galing ining 5 diho, huwag naman na sila malakip sa sikan transbalas ay kaduwa nga tagtaganay. Base kon na tamaran. Pero dapat isumeter gid kay base na sa guidelines nga dapat tumanon nasa din na sa Memorandum Circular number 9 sang DSWD. Una sa balita, una sa aksyon. 509. Ano bagid ang balita? Mo ining balita San Carlos City bla? Grabe ang abalidad sa mga tinugan nino. Ang kapulisan sa San Carlos City, Negros Occidental nag-usisa na sang report nga pagsuyop shabu sang mga LSIs nga nakakwarantin sa syudad. Di man taran guro pa pinalamang ni sila ni. Amo ni nga hitabo nga ang naghimo sini. Ambot kon may pinsar kag may utok pangila sini nga ulo. Ara guro galing kay way sa nakapapinsar. Kag way sila nalipat sila magamit sila sini nga utok. LSIs. Yamo ding LSIs. Nagaproblema ni kung paano magkapauli balik sa ila sa nga lugar. Taga San Carlos City, laban-laban sila guro ni. Kaya dara sila quarantine. Ginbuligan na sang gobyerno provincial. Ginatingwaan nga hindi matapikan sang COVID-19. Kag kung mag-positive, hindi makapanglaton. Ginapakaon sang libre sos. Nagtinunto pasulod sang quarantine facility ho. Bangod nagsuluyop sang shabu. Una sa balita, una sa aksyon. Ang hepe sang San Carlos PNP nagsiling nga iyanagin pahulag ang intelligence monitoring. Agod babalaan kung paano nakasulod sa quarantine area ang shabu. Ang question man diri nga dapat sabton sang kapulisan. Nga nakasulod bangod may pulis man gani nang ka-assign mo. Di bla sa kada quarantine facility. Ay pulis na nga gina-assign kay man kung kaysan di malikawan mayara sa gina-quarantine nga nagapalagyo. Parehos dito natabo sa banwa sa Murusyabla. Kundi nagpalagyo, nagpulit sa balaya. Ginkasuhan gito siya. Kaya mo na nga dapat may pulis gid nga nagabantay. Diyan bala nagkanto naga-duty dari nga pulis. Di bala pwede nga pati ang pulis dira nga naga-duty. Imbestigahan man. Ang hambal pa sang hepe. May iban pagid nga mga LSIs. Ini mga LSIs ka nga natukiban na nagsuluyop sang shabu sa quarantine area pa. Ang ila sa ngalan ay ara magali sa listahan sang mga otoridad. Listahan sang mga tao bala nga nagasuyop sang shabu o kung nagabaligya sang shabu. May mga record na mga galini. Pinasahi ini nga hitabo sa isa ka quarantine facility. Bangod kon quarantine facility ang mga tao nga ginatatap ginadudahan na ba siya may kagaw corona. Pero sa quarantine facility, hindi lamang gali kagaw ang ginakulbaan da, kundi pati ang pinsar o kung utok sang pila sa ka mga gina-quarantine. Bangod base kung magbastanti sa higop balasang shabu, maminsar nga malagyo, kag manglaton kung magpositibo. Ang alkalde nga si Rene Gostilo Piho nga nagahulat gid sa konaduman ng mayag iyan nga kaso, nga pwede ihampol sa mga gina-quarantine gani. Bes kung tani magbulig sa kampanya sa gobyerno, batok sa COVID-19, nagbulig sila ya ka pinasaway. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa balita nasyonal, aring mga leader sa nasyon sa Southeast Asian nag-inistoryahan ay ginatawag nga Association of Southeast Asian Nations o kung ASEAN. Si Presidente Duterte naging kabahin man sang inistoryahan ay pagi sa video conference. Leaders sang 10 nation bloc, pulo ka mga nasyon, ang ayo o kon pangabay ni Duterte sa mga pareho niya nga leader sang pungsod i-recalibrate
liwat iplastar sa Mayo. Kung sa mga baraha pa, ikalaging o kung balasahon sa Mayo para magpiho-piho. Kalagingon ang plano nga himuon batok sa COVID-19 pagi sa paghatag sang konsiderasyon sa mga leksyon nga natun-an sa pagpakig-away sa pandemik. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa pa kayo ni Duterte diri i-accelerate o sa ligonti liwaton pasang karon kag papag-unon ang promotion sa regional connectivity kag sustainable supply chains, human resource development kag migrant workers' rights. Ang siling ni Duterte, dapat hindi lamang COVID-19 ang preparahan kag tingwaan nga batuan para mapapas, kundi pati ng iban pa sila nga mga infectious diseases outbreaks. Tod kung basihan mo ang tao nga mga nagakapatay kada adlaw sa kalibutan, may ara balatian nga sus kadamo gakapatay kada adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Mas damo pa kumpara sa ring COVID-19 ho, o galing ka banti. Why lamang matutukan mo? Ay, may kakapatay, may ginabunag man. Pati na ang resource kag capacity building sa health technology development. Ginabi-abi man rin ni Duterte ang pagtukod sa ASEAN Response Fund for COVID-19. Si Presidential Spokesperson Harry Roque naman nagsiling nga ang ASEAN leaders may consensus. Kung silingon nagisugot ka inuso, ang vaccine development dapat tutukan man ang pagtingwa para makaangkon na sa bakuna o kung bulong ang mga nasyon batok sa COVID-19. Kag dapat tanan nga nasyon hatagan sang access nga makaangkon sila pananglit nga mangin available na. Subong nga bulan, masurod nga bulan, o kung sa labing madali nga panahon. Huwag pagid sang may nakamuno, damo sang nga muno nga mo ning bulong sa COVID-19, pero huwag pagid sang na aprobahan si Presidente Rodrigo Duterte, may arato sa gantanya gani nga kwarta, yabla. Kung sino man ang makapresentar sa pinaka-epektibo nga bulong sa COVID-19, may ara sa sang padya nga ihatag. Halin sa istorya sa bahin sang mga lideres sang pulo ka mga nasyon, adtuan tanay dumulo o nga turista na manabi. May maayong nga balita para sa inyo sa mga foreign tourist. Apang dapat kamo naghalin sa nasyon nga may jutay na lamang o kung wala gid sang kaso sang COVID-19. Ang Department of Tourism subong nagsiling nga ilan na ginadihon ang plano nga tugutan ang mga foreign tourist nga makabisita sa mga pinili nga mga tourist destinations diri sa Pilipinas para matamat man nga makabangon kag nakatibawas ang nagapugday kag nagpalangluya nga industriya sang turismo sa pungsod. Si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, si Puyat mapermine sa unang bisita dari sa Negros Occidental Bacolod mo. Nagsiling siya nga nag-istorya na siya sa mga tiglawas ang pila ka mga pungsod nga halos wala na sang kaso sang COVID-19. Labi na sa mga COVID-free nation bla para ipabalo ini nga plano. Kinehemplo nga destinasyon ni Romulo diri sa Pilipinas. Ang wow nga lugar sang Bohol kag Boracay. Mga lugar ni nga may kasugid man sang COVID-19 pero tuman lamang kajutay. Plus, ini nga mga tourist destinations may kaugalingon nga international airports. Pati ganing Palawan namunuhan man mo. Namunuhan man ni Puyat. Bangod pwede man nga mabisitahan sa mga namuno o nga turista. Bangod may madabo man nga kaso sang COVID-19. O, sa mga pungsod naman, dinalantaw ni Romulo ang Australia. Ang Australia may kaso para man sang COVID-19 pero tuman man lang kajutay. Kag pwede na gani makontrolar. Isa pa kapungsodo amo ang New Zealand. Ang New Zealand nagligad may kaso man sobra man sa klibo. May 22 gani ka mga nagkalamatay pero napungga na ang paglapta. Ang tanan nga pasyente nag-alayo na Hunyo 10 sang ang pungsod nagdeklarar sang COVID-free. Ang matabo sa ni international flight amo ang Australia to Bohol, Australia to Boracay, New Zealand to Bohol, New Zealand to Boracay.
Ayaw man para matamat nga makabangon tod ang sektor sa turismo para hindi man matamaan sa ulihibla kay kung mausmod na ginabi ang industriya sang turismo nato sa Pilipinas, mabudlay pa bangunon. Pero dapat piyo-piyoon ha, ang sino man nagabisita diri sa mga turista, 101% nga wala sang kagaw nga corona, pamangkot di ang Negros Occidental. San o paayhan pwede mabisitahan sa mga foreign tourist man? Una sa balita, una sa aksyon. Halin istorya, turista, kadto kita sa istorya, sementeryo. Istorya, patio. Una sa balita, una sa aksyon. Ang IATF subong nag-anunsyo, pwede na nga makabisita sa mga patio agad bisitahan ang pansyon sa mga himata nga nagtalaywan. Hambal sang IATF, dapat tubtob lamang pulo ka mga taong pwede magkabisita kag hindi magpadamo. Pero ang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque ho, depende na sa tagdumalahan sang sementeryo o kon memorial parks ang pag-decide sa kadamuon sa mga tao nga pasudlon at any given time. Bisan ano oras, pero hindi ka niya makasiling nga bisan ano oras. Kaman diri sa Negros kag Bacolod may ara sang curfew hours. Tilain mo na imo iyang alas 10 ng gabi na kadto ka pa sementeryo, mano ka to. 5:19 Action Radio Philippines Standard Time. Ibanaon tara ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod, observation sa patrol kag iban pagis nga mga report sa unang papangalagad ni Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kabin. Action Mar, mayong hapon kag sa tatanan nga mga kaakson mabulubog na ang ato naman nga paniyempo sa palibot sa syudad sa Bacolod. Man nga hapon mga kaakson, dari sa aton ginakamtangan, pit mga kaakson sa area sang Dalan Lacson karon nga hapon makabig diri na moderate to heavy, tubtob heavy sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang ato naman pagambanan. Nagisunod diri kay Police ng Colonel Luisito at Saributse ang tagpamuno ng Bacolod Traffic Authority Office. Basta rin ko Biyernes nga adlaw, uman ang mulubugat nga dalagan sa trapiko, especially sa mga salakyan mga kaakson. Padulong norte nga bahin naman sa syudad sang Bacolod. Kumo, anan diri sa mga motorista, mga kaakson naton, ang papauli sila matagsa ka mga lugar kag mahimo. Ito ginagatirat-abi man sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, mga kaakson. According to kay Butse, sa pinakauri naman nga monitoring sa mga traffic enforcers nga namtang sa tagsa ka mga field mga kaakson, kabig diri nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation along area sa provincial capital Laguna. Nagpadiretso ina pa norte nga bahin sang syudad. Sa linggon amo ni mga salakyan nga labay diri sa 8th Lacson Street. Diretso dikto naman sa may Dalan Ramos Lacson sa may BA sa kina-drive na malapit mga kaakson. Kay draya, although ang traffic lights nagagana, doon nag-functioning mga kaakson o galing ay ang bulyada kung ang volume sa mga salakyan na particular kramo salakyan gikan diri sa south going to north direction, mga salakyan gikan naman sa nasidlangan padulong man na norte nga bahin sa syudad naman sa Bacolod o bisan pa banan padulong man na west direction mga kaakson. Intersection point kadaan ang Ramos Lacson according to kay Sibutse lauman ang mahinay nga movement sa mga salakyan mga kaakson mismo sa may area sang Dalan Ramos Lacson. Panorte man nga bahin pag sa syudad dikto sa Buriro dikto nagapinonsok ang mga salakyan. Kumo hindi dali nga makalusot ang mga salakyan diri sa north kag magapaliko pa east direction. Sa may Buri Road mga kaakson, medyo mabulubugat ang traffic, one lane nga daan lang ang malabyan sa mga motorista sa mga mismo nga lugar. Kung sa iluhan mga kaakson during circumference road, according kay Police ng Colonel Luisito Asibutse, muning isa man nila kag problemahan karon. Although nga ang truck ban is implemented na by 4 p.m. pa lang, hindi ko na makontrol kadamuon sa mga pribado nga salakyan nagabiyahe sa gyapon kag drama naglabay. According diri sa iya, mas malikawan temporaryo ang paglabay sa Lacson area kung na makalusot lang man mga kaakson dikto may area sang San Juan tapos may barangay Banago kay ibang lugar mga kaakson mas maayo kung dire-diretso ang biyahe sa mga salakyan. Si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse ang tagpamuno ng Bacolod Traffic Authority Office. Balano, Friday sa pong Oo. Pagka mga Friday, ganitong oras, especially ang going north natin, heavy ang Lacson natin, traffic. Opo. Yes, sir. Ano po mga area, sir? Kamusta po yung circumferential road natin, sir?
ganun din. Basta mga amoning oras, basta 4 to 7, Friday, heavy traffic tayo as expected. Especially kung mag-ulan pa, gadugang gitang ang traffic tungod sa ang mga salakyan guys slow down. So as a result, the traffic, ang ating circumference, especially ang Locwest East, ang ating Bangga Quarry, kag ang ating Bangga Metal, expected din yan. Permigid sa traffic. Oo nga po, sir, no? Pero sir, ito po yung natin, yung mga traffic lights, di ba? Halos lahat naman po functioning na, sir, no? Oo, lahat ng traffic light natin, function naman subong. At wala naman tayo reported na naguba. Ngayon, kung may makita tayo na medyo patay ang ilaw, mga amoning oras, so discretion ng ating traffic enforcer, tungkol sa kung makita bulyada gate ang intersection, ginapatay na lang muna ang traffic light kaya direct in control na lang siya. Sir, reminders lang po, di ba, dito po sa Bacolod, implemented na ulit po itong truck ban po, sir, no? Yes, sir. Bali, ang ating truck ban, implemented siya, no? 4 to 7 sa hapon. Okay. At saka 6 to 8 ng umaga. Kung Saturday, Sunday, wala tayong truck ban, exempted po tayo, sir. Okay. Dito po, applicable po. Colonel Luisito Sibuts, ang tagpamuno ng Bacolod Traffic Authority Office sa pinakaulirmang yung sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod karon nga hapon, mga kagson. Vendri ganay sa may area sang Gatuslao pag nabay sang patrol. Ang mga salakyan tidrigid man nagapinunsok nga diretso mga kagson. Tapit sa may Burgos, Gatuslao karon nga hapon nakabig diri moderate heavy ang traffic situation. Ang pinaka-importante diri ko kay Sibutse, flowing ang movement sa mga salakyan mga kagson. Pundos ang madugay bla para at least dire-diretsong biyahe sa gihapon kag hindi matamaan ang traffic situation sa palibot naman sang syudad sang Bacolod. Ang kagsuman ng pinakaling sitwasyon kung dalagan sa traffic o pagkamanan sa gihapon nagpabilin manayan ay ang panahon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kag subong nga panahon sa gihapon nagpabilin matulutog na di bang aton nga panyempo basta mo sini oras na migid man inom sang mainit-init nga kape mga kagson. Ang kape nga aton pagkabalan isa lang ang gina-endorso naton sa inyo. Inomon nga kape ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee fortified ini ng mangosteen xanthones kag subong may aran na stevia, especially formulated para sa diabetics kag may mga high cholesterol coffee lovers. Hinihimo gikan naman sa organic green coffee beans, organic mangosteen seeds nga may mataas naman sa xanthones kag organic kag natural stevia leaves. Ini isa ka produkto naman mga kagson sang scientific studies gikan naman sa Estados Unidos. Coffee reinvented and coffee for your health. Ang inomon, Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Akson John Diaz. Una sa bato na sa Akson sa Bacolod Akson Radio. First batch sang tosre mga listeners nga monitor sa live stream. Migo tabin si Bantong, Toto Christian Roa, Aaron Lavaro, Toto Don de Blanca. Greet lang Bayuna family. Salamat gid. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Sang Life Extension of Philippines ang pag-maintain sang healthy levels sang vitamin D3. Nagabulig ini papag-on sang aton immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matabikan sa balatian, labi na ang makamamatay nga cancer. Ugalion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Bayaran sila libre nga konsultasyon sa Elasanic Klinika na hamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
among ginainganyo ang maka-aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang maka-aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang maka-aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Lawas. Yara man ang panyawan liniment. Panyawan herbal capsule kag panyawan liniment. Karan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya Eric Loretizo naga-monitor man sa sanigid nga mga tinion. Ang iban nga mensahe balikan ta dugaya. Ibanaon tanay ang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall si Vice Mayor Familiaran. Mayara sang pagpasalamat sa ringin palayag ni Secretary Roque. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Art. Ay hopon Action Art. Mayong hapon, please kabin. May nga po Action Marlon kalipay karon ni Vice Mayor Elcid Familiaran gamo ang IATF chairman diri syudad sang Bacolod ang panibago kag statement karon gadlaw ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga sa diinti ang luyag matabo sa Malacanang ang tanan nga mga locally stranded individuals ilabi na gid ang naghalin sa mga high-risk area ang dapat nga ipaidalonggid mandatory sa RT-PCR test antes ini sila nga tugutan nga magapauli sa ilatag sa mga destinasyon o kung mga lugar. Now, sunod kay pamilyaran, ini man gani ang nangin kaundan sa ilang meeting nagligad nga daw upod kay Mayor Bing Lunadia bangod sa ila sining ginakabalakan nga matabo in kaso mag-resume ang biyahe, particular na ang pag-repatriate sa mga LSI nga naghalin dito sa bahin sang Cebu nga kalabanan Action Marlon wala ini sang RT-PCR test. Tisiling nga at least kung amo nang matabo kag magsigi-sigi ini ang tanan nga magapauli diri sa aton may kumpiyansa kita nga at least nakapaidalom sa RT-PCR test kag kung mag-abot man diri sa aton nga lugar siling niya kuhaan sang swab test kag pwede na makapauli sila mga lugar ining mga LSI. Kaya siling niya kung amo ni gyapon ang system nga kung makapauli diri ang mga LSI wala man yan sang RT-PCR test kag ila sining point of origin particular na kung sa Cebu siling nga delikado risgo gid katama labi na gid nga kadamo no sini sa ila ang nagalin sa Cebu nga nagapositibo nga mga locally stranded individuals. Yaring nga parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Munang discuss the other day, what if kon may resumption of acceptance naman ng dati ang Cebu, the way we look at it, ang statistics na kasiling damo kita positive cases. Okay. So, I think ang decision ni Mayor, quarantine sila. Mandatory quarantine until magwa ang results nila. While it's good to note na gina sa ni President, ni Secretary Roque, ang all LSIs nga mapuli sa aton or all LSIs coming from high-risk areas before departure or may dapat may RT-PCR test sila. So, dako ni nga advantage on our part. Dahil ang kapuli lang di ang negative mo. So, di pag-abot at least may peace of mind. Pag-abot swap mo sila, pwede mo nang papuli. Pero ang Cebu, coming from Cebu, matinargit sila sa quarantine center. So, hindi yung home quarantine, kundi siya quarantine facility in isang syudad? Yes, siya. Cebu ang LSI is coming from Cebu and Manila. Wala yung RT-PCR test before departure mo. Cebu ang kwa na. Required sila. Which is good, very good. So, ang kanang positive feeling to sila sa origin. Amo na Action Marlon ang palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, especially ang case ng Cebu nga ang treatment sa city dapat hindi lang sila pag-home quarantine kundi matinergid sa quarantine facilities nga gina-provide sa city
agon hindi man nga magdulot sang risgo o kon dugang nga problema in kaso nga magpauli ini sila sa ila tagsa ka mga pamilya o kon sa ila mga panimalay. Malitagikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hukon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. At least mayogin man na, no? Kaya mo nang ginapangita sang Bacolinyo mo nga dapat kuhaan gid sang RT-PCR test para nga ang tao balagi na kuhaan sang test mabalaan kung may kagaw kung wala. Kaya nagliligad to damo sang nagpuli nga taga Bacolod gusto magkuha sang papakuha sang test bla. Pag dungka nila dara sa bahin sang bread ko, silin nila, oy kami magkuhaan haw. May ara duwa ka both nga nagakuha man, pero hindi sila to pwede kakawa ya pagkuha to sang test. Kaya to ka provincial government sang Negros Occidental. Extra lang gid nga paghalong labi na sa mga LSIs nga nagahalin sa probinsya sang Cebu. Kaya mo tong buno to kay na temprano pa may apat naman ka mga COVID positive nga nagdugang nga taga syudad sa Bacolod. Sa probinsya, dugay hulaton ta, basta makapagawa man sila sang ate mayo kay way sa probinsya, subong adlaw, way sang taga Negros Occidental. Kaya nagdugang nga kadamon sang COVID positive sa bugos nga Western Visayas, anom. Sa anom ting apat taga syudad sa Bacolod. 541. Jen Oasis, sir, good afternoon. Precious Jim, enjoy watching from Antipolo City. Si Toto Allen Transporto always gid pamati ni sa aton. Salamat kida. Tomas Bronyola, Regent Pearl Alihis, Jodeth Calves Pamposa, Wilson Tihidor, Sherilyn Oro Javier, Ramasi Yoga Sand, wasing sa Talisay City, Cebu. O halong-halong gida sa mga taga Talisay City, Cebu ha. Danilo Saho from Antipolo City, Lida Raka, Mary Ann Malunes Oribi, tamyaw lang sila ni Moni Ritzel, Amay Tatit, Padher, Berto Kagajeri, sa nga Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Benji Gioso, Medosa Spartia, from Pasay City, Rafael Casigres, tara sa may Tangob, Great lang, Sani Vergara family, Judith Tibar and family, taran sang Escalante City, Negros Occidental. Benji Gioso, bao ka mga tonto ara na sa quarantine facilities nagsuyo pa tiamo to sa San Carlos City ho. Laini Novera, 6th Street Lacson, Rajivan, thank you. Toto Bea Jonathan, Jan Michael Gimay, tamyo lang si Tatay Mike, Cabritor sa Barangay Robles La Castellana, thank you. Kenneth Valencia, Jovi Munares, salamat gid. Kasata Christian Hinovea, Alicia Mayo, Starang Lantaw Live, salamat ko do. Noel Zolweta, Antilo Chong, salamat. Zenaida Tumayan, good afternoon. Good afternoon, Sir Asibot C. More Power. Amal ni Zenaida. Problema sa tay, daw hindi mayong pamatsagan niyo bangod sa diferensya na batsay niyo sa tay niyo. Ang sabat sa na maka-aksyon para magtahaw-tahaw ida, madula, sandalayon, DTX 500 na pamatudan sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa ang inyo kadabatsag, mag DTX 500 na kamo. Plus taas inyo blood sugar, mayara kamo sining family history, diabetes, sa kadabatsag, hindi na paghulata pa nga maggrabe pa ina. Mag DTX 500 na kamo, abakal sa tanan nga mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Si Presidente Rodrigo Duterte mag-anunsyo on or before June 29. Sa Lunes, no? Pwede man buwas, pwede Domingo, or pwede Lunes. May ara siya sa iga-anunsyo angot sa quarantine classifications nga i-implementar umpisa masunod nga bulan. Ang spokesperson nga si Harry Roque nagsiling ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases amo ang magpabalo sa mga local government units kung ano ang posible quarantine status nga i-implementar sa LGU
Antes pa naman, no, ang announcement sang presidente. Pasalangon tigaan sila sang una nga ang idea kung anong quarantine mode, quarantine classification ang pwede nga implementar sila sa nga lugar. Ting subong nga quarantine classifications, ma-expire na rin mag-aksyon sa Hunyo 30 sa Martes na. Ambal ni Roque may mga rekomendasyon na pero subject pa rin sa review sang presidente. Para sa kay Presidente Rodrigo Duterte ang last say o kung katapusan nga desisyon. 5:45 Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Breaking news. Masubok-subok nga balita para sa mga fans sang anay senador kag aktor nga si Ramon Revilla Sr. Bangod siya nagtaliwan subong lamang hapon sa edad nga 93 anyos. Yan nga balita gin kumpirmar sang iya sa nga bata nga si Senador Bong Revilla, no? Mga lasing kontak na subong nga hapon naka-post sa Facebook ni Revilla ang ining masubo nga balita. Ti ano bala si Bong Revilla Sr. How? Nakilala ina siya maka-aksyon sa pelikula nga si Piping Agimat o si Nardong Putik kilabot ng Cavite. Sang 1973 mayara man siya sang pelikula nga Anting. So nagtaliwan na si anay senador Ramon Bong Revilla Senior. Ari na pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa atos sa nga lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra? Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation kag iban pa. Ano naman ang kulang nga dapat dugangan? Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium kag iron, cleansing, nourishing kag balancing. Amo nang tatak sang Evergreen Herbal Capsule. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyong katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang kasuyuran, mag-text kaya Doc Chris Benhico 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Mayong hapon, shout out po family o Dani sa Kagkagapi sa Barangay Minuyan, Porok New Site. Alis kay Bebe Odani de la Peña. Nestor Escobedo, Minuyan, gabamati with the baby ko, Savannah Escobedo, asawa ko Stephanie, God bless. Thank you. Balikantareng ato sa nga patrol na tipon nga balita ni Action John Diaz sa patrol. Action John sa balik nga report. Please come in. You can share with us. Paluan nga tinalikdan nga si Mana ginpamtang bilang Regional Director kung caretaker sa Regional Office ng Bureau of Fire Protection. 6 si Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Kagkaroon nagsumay mo panibago naman nga update dahil naman sa probinsya sa Negros Occidental. Yan baluan ting better half o kung nanti ayon abe ni Regional Director Candido mo ni ang nag-apungko Provincial Fire Marshal sa Negros Occidental nga si Fire Superintendent Pamela Candido. Balay sa rules action mar, pahamtang ni siya o kung gin-reassign na gin-relieve dari from Provincial Office sang BFP Negros Occidental si Superintendent Pamela Candido. Sa karon ang gin-assign dito naman sa Negros Oriental. Ang nagbulos na kaginpahamtang bilang caretaker sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental amo si Fire Chief Inspector Publio Buboy Plutenia. Si Plutenia action man nagbulos na kay Fire Superintendent Pamela Candido kasi nasiling ko na karon ginpahamtang bilang Provincial Fire Marshal sa Negros Oriental. Sa ito nga pagpakigangot kay Plutenia ginkumpirmar siya na June 23, Hunyo 23 ang ginpapanaog ni Regional Director Candido ang mando para sa iya assignment action mark kay man sa sagyapon ang balikon current lang ang bilang isa caretaker sa provincial office sa BFP Negros Occidental kay sama sa gyapon karon nagapungko bilang City Fire Marshal sa syudad sa Lacalota action mark. Hindi ni bago para sa mga taga-Bacolod, si Fire Chief Inspector Bubo Plutenia
kay tinalikdan nga binulan o kun nga bulan inisa ang ginrelieve man gikan diri sa BFP Bacolod may nagluntad nga swapping abi sa posisyoning ni Chief Inspector Rolly Legaspi nga soro nakapungko bilang First Marshal sa nga BFP Bacolod. So mo ni manging concurrent ni Plutenia ang La Carlota kaya mo man ang Negros Occidental bilang Provincial Fire Marshal. Yari si Fire Chief Inspector Publio Plutenia sa kompirmasyon. Ang malipag ginama ang kompirmasyon diri ni Fire Chief Inspector Publio Buboy Plutenia. Nagtagikan sa patrolong tagibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa na sa Action sa Bacolod Action Radio. Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa lawas. Santon Plus Herbal Capsule napamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Mas maayo kon pare sa ninyo ang Santon sang Mighty C. Magapangita ka balas ang antioxidant nga vitamin para sa mata rin ang Mighty C alkaline nga vitamin C napamatud-an sa mga siyentipiko makabuligid pagbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata katarakag glaucoma. Pwede mabakal online. Pwede makapadeliver sa nga balay paagi sa www.kalasuganyan.ph o kung sa Kalasugan na Facebook page. Joshua Christopher Patagani Bilas, Jocelyn Arisivita Ulak, Dino Alik, Karkar Manaay, Tamyo Lang, Mami Ron, happy birthday. Don de Blanca, Pagrit Gali, Binyas and family. Olive Prado Gargaritano, Linda G. Jackson, salamat Elmer Almorato, monitor kami sa Barangay Dos La Carlota, si Andrew Juanites, Elizabeth Malakagamala, Romulo Hepti Lamag, sumabonitor kami di Stangob, Tamyaw Kuda, sister ko Elina Villases sa Fast Track La Castellana. Dorita Fidel, may hapon Action Mar, Elizabeth Malaka, okay, Toto Nestor Escobedo, Christian Buenafe from Casal Agan, Antipolo. Marita Cecil Balderas Abilia Vito, Ocheda Haruka, si Selbeth Yap, si Casinta Remos Henovea. Salamat sa tarantaran nga mga nagabonitor. Babalik pa kita pagkatapos kidlabang sini. Action! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 6:02. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Action Reports After Edition, magabalik na naman na buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor. Kahapon kay Action Nelmar Madera kag Action El Rey Dotelios sa Technical Control. Ako naman Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:03. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternativo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team.